Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lami aoy. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ang aton nga pamalandungan karon mabasa diri sa Hunas kapitulo 1 bersikulo 11. Akon nga makabasahon ini atubtob kita sa bersikulo 17. Nagasiling ang balahan kasulatan yan ginsilingan nila siya. Ano bala ang himuon namon sa imo? Agod nga ang dagat maglinong sa amon. Kayang dagat nagdugang kag nagdugang kabalot. Nagsiling siya sa ila, hakwatan ninyo ako, kag itagbong ako sa dagat. Agod nga ang dagat maglinong sa inyo. Kaya ko nakaibalong na tungod sa ako nagabot ining mabaskog nga unos sa inyo. Wala mga saad. Kagang Ginoo nag-aman sing dako nga isda sa paglamon kay Hunas. Kag si Hunas didto sa tiyan sang isda sing 3 ka adlaw kag 3 ka gabi. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sa iya balahan ka pulong. Hambalan naton karon ang gamhanan nga mga buhat o mga ginahimo sang Dios, God's God's sovereign actions. Kinahanglan aton hangpon nga ang Dios makagamit bisan pa sang aton pagka hindi matinumanon sa palaknag sang minsay sa kaluwasan. Minsay sa kaluwasan kag paglaom sa ila nga nawala tungod sa sala. Kay ang Diyos naga-overrule. Labaw, taas, gamhanan siya kay sa tao kag sa mga nagakalakabo tungod sa mga ginahimo sa mga tao. Kag iyang subong nga siya overruling person and God. Siya gamhanan sa tanan. Hindi mabalabagan ang iya katuyuan, ang iya kabubuton, o kung ang iya handom. Isan pa ang kaluwasan sang tao. Siling diri sa bersikulo 10, no? Sa kapitulo 2, ang Ginoo nga nag-aman sa tong dako nga isda, amuman ang
dala sadto nga isda nga iya paga luaron si Huna o si Juna dito sa Hunasan. Wala mahibaluan sa tong rebellious nga propeta, nga si Jonah, nga ang Dios nagagamit sang bisan pa sang isda, bisan pa sang dalagko nga balod, pabaskog nga hangin, kag nga ang isda iya nga dumalahan, gindulong dito sa Hunasan, kag iya nga ginluad si Jonah. Agud lang nga mapadayon ang handom kagkatuyuan kag plano sang Dios nga makatawhan dito sa Ninive nga mga malauton kag mga makasasala. Makabati sang minsay nanungod sang matudtuod kag buhi gamhanan nga Dios. Dios ang makatawan sang Israel nga amo si Hiyuba. Pinsara una abyan nga ang aton bala nga mga tinunto nga aton nga mga sala sa ulihi ma-overrule sa Ginoo nga may maayo man gali nga resulta, pero wala ina nagakulugan nga magpadayon kita sa paghimo sang sala. Kay anyway, naga-overrule man ang Dios. How about kung sa plano kag sa mga ginahimo sang Dios, ikaw iya piangon, ikaw pamasakiton, hindi niya pagsabton ng iba nimo nga mga pagampo, di lang nga para mana sa himo nga paguna-una sang imo sayo kag sang imo nga sala. Ang masubo man abyan kay tungod ka nakabalo kita nga ang Dios may gugmaon, napunan siya sang kaluoy kag sang bugay, so aton lang siya supakon. Aton ginaabusuhan ang iya nga gugma kaayo, kaluoy kag bugay sa aton nga mga kabuhi. Importante nga mahangpan naton ining katingalahan nga kamatuoran nga may mas greater, mas dako nga milagro nga amoy ini ang kamatayon, paglubong kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Si Jesus mismo nagamit sang inagihan or eksperyensya ni Jonah sa pag-illustrate sang iya nga punto sa nagahambal siya sa mga makasasala nga mga religious leaders sa iya nga panahon. Dito sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 28, kag diri sa versikulo tubtob sa versikulo 40. Akon lang basahon abyan sa Mateo 12, diri sa 38, tubtob sa 40. Nyan ang pila sa mga eskriba, mga tao ini nga nagasulat, nagakopya sang Torah, kag bisan pa sa mga ginsulat sang mga propita. Kag mga Parisiyo, mga religious leaders ini nga tuman kay strikto, nagatuo nga may manugtunda, may espiritu, may pagkabanhaw, kag may paghukom. Amoy na ang mga Parisiyo. Kontra nila ang mga Sadusiyo, nga ang mga membro sining mga Sadusiyo, amo ni sila ang mga kaparian. Gamay lang ni sila, pero gamanan tungod kay madamo sang kwarta. So, amo ini, yan ang pila sa mga eskriba kag mga Pariseo nagsabat sa iya. Manunodlo, buot kami magtanaw sing tanda or sign gikan sa imo. Apang siya nagsabat sa ila ang isa kakaliwatan nga malaot kag makilahion, adulteros, nagapangita sing tanda. Apang wala sing tanda nga ihatag sa sini kundi ang tanda ni Hunas nga manalagna. Ano tong tanda ni Hunas nga manalagna? Nga nahangpan man
sining mga eskriba kag mga Parisiyo. Nga si Hunas bisan sa sulod sang 3 ka adlaw kag 3 ka gabi sa sulod sa tiyan sang isda, wala siya mapatay. Amo na ang sign nga gintudlo ni Ginoong Hesus. Meaning, akon padayonon, kay subong nga si Hunas dito sa tiyan sang isda nga dako sing 3 ka adlaw kag 3 ka gabi, subong man ang anak sang tao magapabilin sa alibutod sang duta sing 3 ka adlaw kag 3 ka gabi. Sa tion sang paghukom ang mga tao sa Ninive magatindog upod sining kaliwatan kag magatagod dili sini kay naghinulsol sila bangod sang pagwali ni Hunas. Kagyari karon may isa diri nga dako pa kay Hunas, siya si Ginoong Hesus. Sa tion sang paghukom ang hara sa bagatnan magatindog upod sining kaliwatan kag magatagod dili sini kay nagkari siya gikan sa kaukbungan sang duta sa pagpamati sang kaalam ni Solomon. Kagyari karon may isa diri nga dako pa kay Solomon. Anong silingon ni Ginoong Hesus diri? Sa pagwali ni Hunas dito sa Ninive, may mga tao nga naghinulsol. In fact, ang ila pagani hari naghinulsol. Kaya makatawan sa Ninive naghinulsol. Tungod sa pagwali ni Hunas, may isa ka reyna nga nagkadto gid dito sa Jerusalem kag nag-observe, nagtan-aw, nagsaksi sang pagkadungganon ni Haring Solomon. Siling ni Ginoong Hesus, mas may maayo pa, mas may dako pa kay ni Solomon. Kaya nagsiling siya, may isa diri nga dako pa kay Solomon. Siya si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus, mas dako pa kay Jonah. Si Ginoong Hesus, mas dako pa kay Solomon. Pero ining mga Parisiyo kag ang mga eskriba, wala nagtuo, wala nagpati, wala nagsalig sa iya. Kag atong mga tao nga naghinulsol dito sa Ninive, kag atong reyna nga nagtan-aw, nagsugata, nagistorya sa kay Solomon, mahimo sila nga mga saksi batok sa mga eskriba kag sa mga Parisiyo. Na kuntani sila ang mga religious leaders. May mga kasayuran, may madalom nga nahibaluan sa pulong sa Ginoo. Nga nagahambal na nungod sa anak sang tao. Nga ang topiko, ang subject, amo si Ginoong Hesus, pero wala nila gintuuhan. Amoy nang masubo abyan. Madamo sa mga tao nga nakausisa sa balaan kasulatan, pero wala nila masugata, makilala, maangkon, o kon mabaton si Ginoong Hesus sa ila ng mga kabuhi. Madamo sa mga tao nga mga religyoso kaangay sa mga eskriba kag sa mga Parisiyo, nga nagausisa, nagapakli permi sang pages sa balaan kasulatan kag sa mga theological books, pero wala gali sila sang kaangtanan o kon relasyon dira sa kay Ginoong Hesus. Masubo inaabyan nga kamatuoran. Dire sa sulat ni Lucas, nagakonclude siya nga si Jonah nakaambit sang milagroso nga kabag-uhan kag kaluwasan sa mga tao dito sa Ninive. Sang siya nagwali sang minsay na nungod sang paghukom. Sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 30, and then dito sa verse 32. Kay subong nga si Hunas nangin tanda sang mga taga Ninive, amuman ang anak sang tao sa sining kaliwatan.
32 lang, no? Sa paghukom, ang mga tao sang Ninive magatindog upod sining kaliwatan, kag magatagod dili sa iya. Kay naginulsol sila, ang mga taga Ninive naginulsol sa pagwali ni Jonas. Kag yari karon, ang dako pa kay Jonas yari dire. Kag siya nagarefer sa iya kaugalingon, si Ginoong Hesus. Mga tao dito sa Ninive naginulsol sa pagwali ni Jonah. Nga kamo, nga may dako kag mas greater pa kay Jonah. Kala mo na siya si Ginoong Hesus, wala kamo yan naginulsol. Wala kamo nagsalig, kag wala kamo nagtuo sa iya. Masubo ina abya, no? Nga madamo nga mga kaygiyunan ikaw nakabati sang pagwali sang pulong sa Ginoo pinaagi sa sining istasyonan sang radyo. Pero imo ginbaliwala ang mga kamatuoran nga ginatudlo sang manugwali o kon sang pastor, kag nga tungod sina maabot ang panahon sa adlaw na sa paghukom nga ikaw hindi gid makabalibad, makahatag sang imo nga excuse sa tubangan sang Dios. Matinaw